Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ika-20 na sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Nagabantay sa gihapon sa posibleng pagsulod sang Bagyo Auring. Kabayuntang pag-abot diri sa malapit-lapit lang sa aton, hindi na magsalipa kasaliyada si Tita Auring. No? Sa mga kaaksyonta nagapanghanda na kag naka-alerto na ng aton sining nga mga LGUs diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod sa mahimo nga pagsulod sang Bagyo Auring. Pero still sa gihapon ugot ang pagpangamuyo sang Negrosanon kag Bacolodnon nga hindi na magsalyada pa si Auring. Daw kahina sang gihon niya. Ang area sang Northern Negros
pastop na sang pamunuan sang Philippine Coast Guard ang pagbiyahe sang mga sakayan pandagat labi na sa Sagay, Escalante and San Carlos area. Pero diriya sa Bacolod still sa gihapon padayon ang paglarga sa aton sining mga sakayan pandagat padulong sa Iloilo kagiban nga mga destinasyon nila sining. Mag-inoptanay kita mga kaaksyon, tubdob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag baranggayan. Ang halos karabanan ang yara lang sa ilatag sa mga puluyan, ang may mga kaladtuan nga importante ang nagalarga gid. Pero tandaan ta kita, sa gihapon si COVID-19 yari sa gihapon nagapasalipod kag manyoga lang importante da nga kung nagahalong kita kada isa hindi kita madapuan sa anuman sining balatian. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kabayon ta nga oks lang ang aton sining pag sinalayo. Nakahimos na kita sang palanyagahon ta kung wala pa paghimos na kay dugay-dugay tig irigma na tig palanyaga na. Oh. Importante da nga nakaprepara lang kita banti gamay lang nga pag-ulan-ulan ginakulbaan gid sang halos kalabanan ining mga areas nga sadtong bulan sang Enero ang daw makabig mapait ang kapalaran bangod man sining pagsulob sang tubig baha sa mga lugar, no? Kawayon tang hindi na masulit to Ay, kabudlay kong kaisa. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, yara sa signal number 1 ng area sang Negros Oriental, bangod sining bagyo nga si Auring, no? Kag sa bugos nga Region 6, tudo man ang pagpanghanda sa mga LGUs nga posible agyan ni Tita Auring, no? Pero sige lang, importante nakapreparar kita. Agi siya kag sa hindi, importante may preparasyon kita. Amo man lang na kaimportante Sige, karon dugay-dugay hibaloon taman patay maning isa ka miyembro sang Ipugon Grupo nga naengkwentro sa syudad sang Sipalay sining mga hubon sang Criminal Investigation and Detection Group kag iban pang mga units sang PNP plus ang effort man nga ginhatag sang Philippine Army sa mga otoridad aton hibaloon karon dugay-dugay ang ining balita mga kaaksyon. Sige, samtang araga paliwaliwa kamo sa siningod to, kaming bahala sa pagdala sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon o Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman sa sining adlaw sang Sabado sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo si Kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkaupod ta si Aksyon na Brian Morden. Negros Occidental mas ginhugot ang alerto umpisa subong tubtub madula si Bagyo Auring. Pag-abot sa mga OFWs kag ROF mas istriktohon bangod sa pagpositibo sang duwa ka mga OFW sa Cebu nga nabakunahan sa iban nga pungsod. Gabalita na karon dugay-dugay ni Aksyon na Brian Morden samtang sa Bacolod City Government Center naman gabalita ni Aksyon Art Tayhupon.
Tagpamuno sang City Health Office ginkalipay ang pagsaka sang porsyento sa nagapadayon nga vaccination sa polio kag measles sa Bacolod. Samtang sa BCPO naman nga balita ay kabalita ni Akson Eric Magbanwa, ini may kang tanan sa mag-amigo nga halin sa birthday party, patay matapos maaksidente sa ginasakyan nila sining nga motorsiklo, kaina sang kagahon sa barangay Mandalagan. Subo manino, tiyan mo na kung kaisa kung nagadala sang salakyan, makimotor man siya, o kung salakyan, dapat hinay-hinay gid, no? Kung nagapauli kay makaabot gid ina sa inyo destinasyon. Dasigid gurong dalagan sining duwa, sumalpak ini sa isa ka gutter plus may mga concrete walls man ini mga kaaksyon. Ang gutter dra sa area sang Mandalagan before sang Camellia Homes pa lang. Daw dra na natabo ining aksidente kay nasang kagahon. Duhagid ang patay ning magangkasanay sa motorsiklo mga kaaksyon. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita, iga-report man ni Akson Alvin Graba sa latest nga investigation sang mga kapulisan angot sa sining ginaligar miyembro sang Ipugon Group patay sa enkwentro sa syudad sang Sipalay. Kag Philippine Coast Guard pinaka-latest nga travel advisory sa biyahe sang barko kay 11 o'clock sining udto mayara sang advisory man ang pag-asa angot sining bagyong si Auring. Aton hibalaon karon sa lakat sang aton sining pagbiyahe apisar nga ti ang sa nasining ng Escalante, Sagay kag San Carlos ang ginstop na ang pagpalayag sa mga sakayan pandagat samtang diri sa Bacolod kag ibang nga bahin sang probinsya ang nagapadayon as of this time. Ibaloon ta na karon sa report sa aton sining patrol samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz. Siga balita ni Akson Roger Goti. City Disaster Risk Reduction Management Office sa syudad sang Cadiz preparado na sa posible pag-agi, paglabay kag mahimo nga paglaslas ni Bagyo Auring. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Akson Eden Abuso, ini may kangtanan sa publiko ginpandaman batok sa mga piki nga PDEA agents. Damo gidya na balaan ang Pinoy, no? Hamakin mo naman nga PDEA naman, vaccine primerong ginpiki nila. Subong PDEA agents na naman. May mga nagpakilala nga iahinti kuno sang PDEA. Di kundi disgrasya. Samtang National Disaster Risk Reduction and Management Office may abiso sa publiko angot sa Bagyo Auring. Plus maki-update kita karon dugay-dugay sa pinaka-latest man nga COVID-19 sa bugos nga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, kalakipan sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang ayara na kamo sa inyo tagsa ka mga monitoring sets nagatutok na sa aton sining balitaan. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining udto. Sa mga kaaksyon tang ayara sa Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod, naka-monitor na sa sining mga inoras, kag naka-likes na, kag naka-share na sa aton sining program. Importante malike kag ma-share ang aton sining programa para siguradong sigurado
mabatian kita mga kaaksyon. Sige, ayo ko lang i-like lang kag i-share ang aton sining nga programa. Sige, sa mga kaaksyon ta nga yara sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph, gina-welcome na namon kamo kag sa mga YouTubers naman naton mga kaaksyon by Aksyon Radio Bacolod nagatutok na sa aton sining nga balitaan. Daligid lang kay matag tanay resulta sang first draw sang Small Town Lottery o kung STL. Kaya rin na mga kaaksyon, may palabuto na kamo kung mapiho nga inyo numero ang nagwa. No? Sige, yari ng resulta sang STL o kung Small Town Lottery sa sining adlaw sang Sabado, Pebrero 20, tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 15 kag 19, liwat 15 and 19. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay maplastar kita, no? Plastaran ta ni Mayo gid sa mga kaaksyon ta nga nag-share kag nag-like sa aton sining nga programa. Unahon ta kamo anay sa mga kaaksyon ta parang siguradong sigurado na, no? Sige, parang wa na tay problema. Sa mga kaaksyon tang way pa makachibog na, pag chibog na sang palanyagon, pero kung way pa, paghimos na, no? Para dugay-dugay, mayara na kita nga upakan. Upakan gida, nga palanyagahon, no? Sige, ma-like man tagag mag-share anay sa program ta. Dali gidang ha, kay plastar ta ni mga kaaksyon sa sining mga inoras, no? Para siguradong sigurado, makasalyada. May 25 na actually, ka mga nag-share sa aton sining program kag 53 ka mga nag-likes mga kaaksyon. Ayos. Sige. Daligid lang ha. Sakay Dines Richard Tiboroma, may lang pagpamati Dines and Biet kay Bet Kiatson, Helen Dison sa Avedra Ignacio, may lang pagpamati Ligi Villares Archibar, Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitora kay Chris Kerry Paul Javier Tanatan, Angie Albanez, may lang pag-monitor kay Madam Ems Abuso, good PM lang, and Jo Marie Radok, may lang pag-pamati, and Suset Alunan, Percy Ortes Tiayon, Humalumina, may lang pag-monitor sa sining odto, no? Sige. Then makadto tanay sa iban pang mga talamyawon ta. Kay Alex Montesa, Ami Agustines Varon, Bea Jonathan, Percy Ortiz Tiayon, Cristina Evangelio, Patrick Lobaton, may lang pagpamati, Patrick S. Lobaton. Ay, puwerti Sige. Kag Valencia Kinet, may lang pag-monitor, Martin Gonzales, and George Rodelin Gabanto, kay Probilino Marquino, Asis Mahinay, and Jonel Aguirre, kay Veronica Santillan Manukan, Arca Marlo, Elia Ases, kay Jonathan Atavio, Ray Abalahon Declaro, kay Gina Ablao, Lito Palermo Olbido, kay Yern Grigas, may lang pagpamati, and Hervey Grace Olvida, Arlene Latseca, kay Liberty Cuelo Pason, AG Manalo, Belio Ryan, kay Marge Inlangan, no? Kay Andro Manggilan Villarosa, Juan Mil, may lang pagpamati, Arlene Biligorio, Laydin Navarrete, Artemio Hardinico, no? Si Drod Kauntoy, Mela Dipos Mapa, Albert Chonko, and sakay Jojo Mulato, no? Erlinda Pagran,
Ronaldin Nicor, Crystal Joy Montenegro Villamor, kay Roel Magbanwa, and Clark Jomel Saligumba, kay Neil Cyrus Dimisa, Emily Hindrala, kay Nessa Baliera Lugay Lokton, Reiki Tuason Sevilla, kag Noel Amar. No? May lang pagpamati sa una nga mga nag-likes kag nag-share sa ngaton sining programa. Salamat gid sa inyo. No? Ang ibanta nga mga kaksyon siguro nga way pa maka-likes kag maka-share, i-like lang kag i-share ang aton sining programa kay pihong-piho gid, no? Mabasahan tagid ina karon dugay-dugay. Sige, daligid lang mga kaksyon standbayan ay balik lang kita sa diligid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayo laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:40 na nga oras, 11:40 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagpamati na kamudri sa aton sining pagpangalagad. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining udto. Batante sina o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX
Kadtuan tanang nga mga balita ta sa News Center sa sining nga udto inimay kang tanan sa publiko ginapandaman batok sa mga piging PDEA agents. Kag NDRRMC may abiso sa publiko angot sa Bagyo Auring kag pinaka-latest nga report gikan sa Pag-asa angot sining Bagyo Auring mga kaaksyon. Kag plus ang ato sining COVID-19 sa bugos nga Region 6, Siyudad sa Bacolod, kag Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga Kalibutan. Kagkaroon, balikan naton ang Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kauntan sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. May introduction Rex kag sa tanan naton nga mga kaaksyon nagpaandami ang Philippine Drug Enforcement Agency sa publiko batok naman sa pila ka mga individual nga nagapakuno-kuno nga mga katapo sang ila sini nga ahensya. Ini kasunod sa pagkapatay sang duha ka sospetsado nga ginaligar, imbalbado ini sila sa kidnap for ransom activities sa shootout sa Botolan, Zambales. Sunod kay PDEA Director General Wilkins Villanueva, ang duha ka mga sospetsado ang nagsuksok sang PDEA uniforms. Dugang pa ginasunod sang PDEA ang standard operating procedure sa pagpatigan sa lehitimo nga anti-drug operation. Kag gininganyo sini ang publiko nga mangin mabinantayon kag gilayon i-report sa PDEA ang mga kaangay nga insidente. Naibaluan mahimo mapasakaan sang kaso sa idalom sa revised penal code ang hindi otorisado ang pagsuksok sa uniform o kung insignia man sang PDEA. Sa aton iban pa nga balita nasyonal, kay tigin palayag Action Rex sang National Risk Reduction and Management Council nga dapat mag-ulualigmat kag maghalong sa tanan nga oras sa mga pumuluyo ilabi na sa epekto sang Bagyo Auring. Sunod kay NDRRMC Executive Director kag Undersecretary Ricardo Halad, posible mas malala pa correction Rex kung mas mabaskog pa ang ining si Auring. Madumduman ginbatak sa Pag-asa ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa 25 ka mga lugar sa Visayas kag Mindanao subong nga adlaw Sabado, bangod ginapaabot nga magatugas ang mabasko nga pag-ulan si Auring, tubtob naman sa Domingo sang aga. Palayag ni Halad, luyag sang gobyerno sang zero casualty sa piyak sang posible kahalitan nga itugaman sang bagyo. Samtang sa Surigao del Sur kung diin Action Rex kung diin nakitaan ining Bagyo Auring, ginpa-evacuate na sang provincial government sang Surigao del Sur ang linibo ka mga residente antes pa man ang ginapaabot nga landfall sang bagyo sa eastern coast sang Caragab was nga adlaw Domingo. Sunod kay Governor Ayek Pimentel, naglambot sa 12,700 ka residente gikan sa 12 ka munisipalidad ang ginpatigayunan naman sang preemptive evacuation. Si Auring ang ginapaabot nga maglandfall sa Caraga region aga sa Domingo o kon hapon kag mag-aagi man sa Visayas kag Mindanao Lunes sang hapon. Kag sa gihapon ang Pag-asa Action Rex o kun ang may ara gin pagwaay minong Pag-asa kung ano nga mga lugar ang ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 diri sa may Visayas, amo ining Northern kag Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu, Negros Oriental, Bohol kag Siquijor. Action Rex. Kag gigpaandaman ang aton sining NDRMO sa posible landslides nga magatugaman sa kabukiran. Pero anong latest ng 11 o'clock Action Eden? Kay may mga report rin nga nagsaka ang iyas ning trajectory o kung alagyan. Ang red line actually ara na sa ibabaw nga portion sang North Negros, no? Hindi na sa landfall sa North Negros area, no? Munang latest nga report naton. Oh, kayo na una to Action Rex ang balita gani Central Negros pero naglay ng direction ni Tita Auring as of this broadcast time. May posible nga pag-ulan-ulan pero hindi tama mabatyagan diri sa Negros Occidental bangod sining paglain sang direksyon naman sang sining bagyo nagrosaka sa actually
sa ibabaw nga portion sang North Negros. Action na din. Amo nang latest subong report sang Pag-asa angot kay Tita Auring. Correct. Amo ba ni ang Action Rex mo kay northwestward siya. So in the next 12 hours kuno Action Rex, posible mas magsaka pag ini siya. Kagati mas mayo nga hindi na lang siya tani maglandfall Action Rex para hindi na makatuga pa sang mga pagbaha Action Rex. Pero ti kung mabatyagan naton miskan diri sa aton sa syudad sa Bacolod, grabe kabaskog man ang hangin nga dala sang sining bagyo Galing Action Rex. kay may hangin kung kaysa kakadula man aksyon din mo. Yes. May ara pag rubugso-bugso blakon sa Tagalog pa pag rubugso-bugso ng hangin. Wow. Pero mabatyagan mo na kung kaysa, pero kung kaysa daw wala man gani hangin aksyon din mo. Correct. Pero ti ang kagang pagulan-ulan blad o nipis gid lang nga pagulan gatupa-tupa siya tapos dugay-dugay why naman, no? pero kung adlaw mo na galing kay sa Action Rex gasunlog kundi nga muok ang tulog mo. Amo Dili pa na. mawaswasan ang ulan. Mabugso sa actually sa subong nga tiyempo garo bugso siya pero do hindi gid man masyado pero balantayan man Oo, pero ti amo ni ang pinaka-latest Action Rex, uli nga nakitaan ini si Auring sa 595 kilometro nasidlangan na bagat na nasidlangan Amo sa nang ginatuan alas Surigao del Sur. 11? Amo ni sang pinaka-latest Action Rex. Nga may dala nga kabaskugon sang hangin nga nagalambot sa 75 kilometro per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nagalambot sa 90 kilometros per Nagnubos ora sa gani, Action Rex. 75 to 110 sa Oo. kagabi mo. Subong Nag-95 na lang Oo. siya. Kagang iya ni Action Rex ang pagdalagan niya ni na 15 kilometros per ora Hina Action gid Rex. siya, no? Oo, duga ginaano yagid ang moment ya. Ginatapos-tapos yung gidlaw. Gina-savor yagid ang Wala moment ya, magbuwa Action na Rex. si Auring na no paning napangita ya di wala man di si Action El Ring. Ekla. Si Auring pa yung pag Namian siguro magtiner-tiner diya. Pero sige lang, pangamuyo lang tanan kay importante Action Rex preparado naman. preparado ang tanan. Importante nga preparado lang kita kay kabudlay kung kaisang ara ng kalamidad, ara ng bagyo, amo pang pagpreparata pag sinalasalata. Mas mayo nga early nakapreparar kita, no? Mabagyo man sao kung hindi, basta importante preparado kita. Correct. Amo tong rason Action Rex sa Surigao del Sur, hamak mo 12,700 na ka-residenteng gin preemptive evacuate. Evacuate na nila, Oo, no? para sigurado na lang para gid yan. sigurado na gid lang Nga hindi na blang di kung kaysa tuod man kung hindi ka magpreparar sini mo ning pinakamabudlay mo. Correct, Action Rex. Ti ang signal number 1 nara pagyapon ang oriental Yes. na do. Negros Oriental, Bohol, Siquijor, Action Rex. Gyapon. Same gyapon atong impalawag ta kay na Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu, Negros Oriental, Bohol kag Siquijor. Sa Mindanao amo ning Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao City, Camiguin, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Bukidnon kag Lanao del Sur. Ang sa Visayas gani mo na dang oriental nga side do ara pagyapon Oo, ang Oriental, Siquijor. Bohol, Siquijor, Action Rex. Siquijor. Dito sila. Oo. Ti kabay pang hindi na makalampuwas na siya. Yes, correct, Action Rex. Within Kabay pa, 36 mga muyo hours kita. kuno mabatyagan na kung di na siya. 30 to 60 kilometers per hour ang wind prevailing or expected mga 36 hours nga magalabay kag mabatyagan sa pila ka mga areas nga yaran paidalom sa signal number 1, no? Dira lang kamo danay sa inyong mga balay. Oo, kung way man lang sa kaladtuan, mas mayo lang nga da lang kamo anay sa inyo sining nga mga puluyan. Correct. Kag magpamati lang sa Action Radio. Kay laban, diri na ta sa aton nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan kay naglamot na sa 111,234,365. ang COVID-19. No? Ala Action Rex naman. Ano ni sila yaman. Dili hindi pwede nga hindi na hindi na pag-update. pwede nga hindi pag-update ka mo. Oo. Importante na ga-update man kita. Correct. Kung way kagapatis ang COVID-19 pagpaymunong lang da, no? Pamati lang da. Hindi na da magbagulbol. Pero tiyan recovered Action Rex, naglambot naman sa 86,111,428. Kang mayara na sang 2,462,703 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot na sa 557,058 ang nagpositibo sa COVID-19. Apang mayara na sang 512,789 ka mga naka-recover. Kang mayara sang 11,823 nga nagkalamatay. Sa bugos nga Negros Occidental, kahapon nga adlaw isa
gid lang ang na-record Action Rex nga nagdala sa kabilugan nga 6,734 samtang wala sang may na-record sa syudad sa Wow. Bacolod. Rason nga napabilin Tibwas sa siya? wala man Ate, okay. wala. Hindi na napagana Action Rex. Ang Ilang Bacolod, Negros gani? ang Isa? Negros isa Oo. nga yara nakaroon sa 6,734. Ang Bacolod, Wala. wala. Bacolod, that's why nga napabilin sa Kabay pa karon 5,808. sa hapon, mag-0-0 na ng Yes, katak, no? 0-0. Kabay pa. Kay mapatumba, tabaka. Pabangunon talang liwat na yon. Sa bugos naman, nga Western Visayas, 91. Action Rex, ang panibagong nga kaso na nagdala sa kabilugan nga 24,266, apang mayara na lamang sang 973 ka mga aktibo nga kaso. 56 ang panibagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 22,565 samtang may 7 nga napatay kahapon nga nagdala sa kabilugan nga death toll sa 732. Mga balita kag update gikan sa News Center, Action Ida Raboso. Una sa balita una sa Action. Sa Bacolod, Action. Pero tikon lang taon ta sa surface data nga ginpadala diri sa aton, nagsaka-saka siya gawa, no? Saka-saka siya sa Northern Negros. Nagsaka siya, bali malikaw siya. Pero ang ulan ara ginagyapon kag ang malain nga tiyempo. Kabay pang hindi na lang magagi si Auring di sa aton na. Amo ginang ginapangamuyo gid sang tanan mga kaaksyon. By the way, sa mga kaaksyon tagalida, kaluoy man isang duha ka mga utod naton nga mangingisda. O tubtob karon way pa ni makitaan sila. Basi maka-update man si Action Alvin Negra ba sa Philippine Coast Guard. Dira ina natabo sa Sipalay, no? Tubtob sini nga mga tinion ang pamilya pangamuyo gid sang hugot nga buhi lang kag wala sang anuman sining kalalatan nga naagyan ang ining duha ka mga mangingisda dira sa syudad sang Sipalay. Ang pamilya nagapaksyon sa gihapon nga kung sino ang mga nakasapupo or mayara sang informasyon angot sa pump boat nga best friend, no? Ngalan niya best friend yadtong pump boat sakay ina Sanday Alexander Alagao, 73 years old, kag Rico Nogueya, no? 53 anyos. Lunsay mga residente sang Sipalay City, Negros Occidental. Ang makina sang ilang nga pump boat nagkaaberiya sang pabalik na sila sa Sipalay halin sa pamukot sadtong Pebrero 18, 2021. Bali ikaduha ng adlaw or manog tatlo na sining adlaw mga kaaksyon nga missing ining duwa ka mga persona nga Sanday Alexander Alagao and Rico Nogueya, no? Ulihin nga na kontak ang mga sakay mga 11 to 11:30 sang aga, na kontak pa ni sila kung mahimo sa mga nakahibalo kung diin ang ila sining nga whereabouts kag may mga ideya kay ang pamilyang nag-aapilar gid kag ang mga otoridad nag-aapilar gid sa sino man nga nakasapupo sa sining mga persona, no? Palihog lang mag-contact sa Sipalay City Coast Guard Substation or sa Sipalay Barangay 5 Barangay Captain or kay Inday Karisma Alagao, no? Ari man dring contact number o kundri sa Aksyon no Radyo Bacolod magpakigangot lang, no? Amuning ayo sang pamilya Alexander Alagao kag Rico Nogueya. No, nga tubtob niyan wala pa sang information nga nabaton ang pamilya kag natungdan nga mga pumuluyo sang Barangay 5, no? Kabayunta nga way lang sang natabo sa ila kag yara lang sila sa safe nga kahimtangan. Dagko gid guro kabalod tong daw wala sang mihurang Philippine Coast Guard kay kun may mihura naka-operate ng Philippine Coast Guard dagko gid gurong balod to sa area. Amuning hibaloon ta sa Philippine Coast Guard mga kaaksyon kung anong directives nila sa pagpangita sining duwa ka mga persona nga na-missing sadtong Pebrero 18.
Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol, no? Maki-update kita sa Philippine Coast Guard man pinaka-latest nga travel advisory sang biyahe sa mga sakayan pandagat diri angot sa gihapon sang bagyo Auring nga nagahana. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex sa pinaka-latest travel advisory gikan sa Philippine Coast Guard as of 11 a.m. Sining aga ang travel advisory sa gikan kay Captain Ludovico Librilla, wala na biyahe ang fast craft. Aksyon Rex. Why na biyaheng Fastcraft Iloilo, Bacolod? Section Rex, actually wala sila, way na nagin pakasunod diri kay Librilla, gin pakamaayo na lamang sa fast craft nga mag-take shelter dito sa Iloilo. Meaning, So bali may trip pa sila kay na pa Iloilo. sir, may trip pa Tapos sila. why na sila balik dire. Wala na. Oo. Amo na ang pinaka-latest action na Rex kay Base na langan tuod, mas mayo man na. Okay ka baskog na daan, amat-amat na baskog ang balod bala aksyon na Rex. And at the same time, sunod sa iya, kagigin konfirma niya nga nagapadayon ang biyahe sang roll-on and roll-off vessel from Bacolod to Dumangas, vice versa. Okay. So may biyahe galing roll-on, roll-off? Sir, may biyahe ang roll-on, roll-off vessel, pero pag abot sa fast craft, wala na nagbiyahe. So meaning kung magtabok ka pa Iloilo, sa mga ka-aksyon ta, roll-on, roll-off na lang ang nagabiyahe? Correct, aksyon na Rex. Roro na lang in short. Yes, sir. Amo na lang gid na aksyon na Rex ang nagabiyahe sa karon. Rason diri nga suro sa iya nga ang isa sa mga rason nga nag-take shelter ang ining mga fast craft sa karon dito sa Iloilo para man sa seguridad sa mga pasahero. And at the same time, sang ila sining barko aksyon na Rex. Now, sa Toledo naman aksyon Rex, still kay Como ang Cebu yara sa Bagyo, o kung may Bagyo rather, ang Cebu wala sang biyahe from Toledo to Cebu, Escalante to Tabuilan, Cebu. Cebu to Toledo man? Ano naman? Toledo, gikan sa Cebu. Toledo, Toledo to Escalante? From Toledo kag Escalante going Cebu, wala biyahe. Going Cebu man? Oo, ang Toledo, Cebu na siya. Sorry. Halin mo sa Escalante, madak ka pa Toledo, mabiyahe ka na pa Cebu. Proper. Oo, dumdum ko ang Toledo, Nagbutang Island? Oo, Toledo, San Carlos, rather. Tingala man ko sino na, abi ko nangin isla ang Toledo na. Ay, gani man. Dito na madak, actually, kung Escalante ka, pa Toledo. Oo. Kung San Carlos ka naman, ambot ko na nung dungkaan niya sinanga area, no? San Carlos to Toledo, Escalante to Tabuilan. Tabuilan, sorry. Tabuilan, Escalante to Tabuilan. Why man na biyahe, di ba? Correct. Ang Toledo, ang San Carlos to Toledo, why man na biyahe? Why man biyahe. Kaya ang iba nag-tiner na lang aksyon na Rex dito man sa Toledo. Ang Sagay, ambot ang Sagay kung may nagabiyahe pa? Why man biyahe, basta going action na Rex sa to area Cebu? sang Cebu. Why man na biyahe So action wali na Rex. tatlo ang cancel na nilang biyahe ang roll-on, roll-off? Ugang pa action na Rex ang area sang Pulupandan going sa Guimaras. Ang Why man Pulupandan biyahe? going to Guimaras, why naman biyahe? Why naman Pambot? biyahe? Yes sir, ang pampot nila, dagko wala nga mga pampot nila action na Rex. Why na ginpahanugutan sang Philippine Coast Guard nga magabiyahe pa sining adlaw action na Rex. And that is why ginpamangkuta ano ang preparasyon, how was the preparation on the parts ng QRTO kun quick response team. So sa iya ready ang handa na abi ang ilan sining QRT sa posible pag baha especially sa Northern Negros action na Rex kunti may bagyo and at the same time base magbubo ang mabaskog nga ulan sa mga kabukiran sa kaga posible sugataon man sa high tide, and that is why nga mas gaginahanda karon sa mga katapos ang Philippine Coast Guard ang ila sining mga personnel para sa mangin madasig. Alerto man ang grupo sang Philippine Coast Guard, no? Yes, action na Rex alerto. Importante din magabinuligay bla.
Ang importante ang muna magabinuligay gid, that is why may panugyan manggani sa Action Rex sa mga nagabiyahe bala luyag magpadulong dito sa Iloilo. Panugyan niya kung hindi gid man importante ang katuan tinirang sa balay. Nan, amo nang mayo da. Oo. And at the same time sa mga Kung hindi man lang tama, importante kang paiway tan lang na. naman ang pinaka-importante da. Oo. Paiway na lang para sa seguridad man. May panugyan man siya sa mga mananagat Action Rex kung may mo ipaiway ang ila sining fishing venture. By the way, ang update to Action Rex ito ba lang ginapamangkot mo kagina, ginpamangkot naman na sa iya ang kanday sa Sipalay? Oo, kay Alexander kag kay Rico Blan kaya ginpamangkot ta sa iya pinaka-latest, wala pa so far sa pinaka-latest Action Rex, way pa naka-report pero kahapon Kay Alexander Alagaw, Rico Nogueira. Oo, sunod sa iya nga way pa naka-report ang Philippine Coast Guard sa Sipalay. Kay kahapon ang pinaka-latest nila wala pa nakita. That is why ongoing pa man ang search and rescue operation sa mga katapo sa Philippine Coast Guard dito sa siyudad sang Sipalay para pa lamang karon makahatag man sa pinakaulihi nga report ang Sipalay City Philippine Coast Guard Substation sa iya para nan sa pinaka-latest update sining duha ka mga mangingisda. Again, panugyan niya Action Rex sa mga mangingisda nga ipaiway ang fishing venture para sa ila seguridad. Ari ang pahayag ni Commander Lebrilla. Sir, bali ang Cebu City, di ba sir, may typhoon signal sa subong. Automatically sir ang aton mga roro, so wala na biyahe. Then ang iba, hindi na sila nagkuhan kagina sa midnight, kaya nag-take shelter na sila. Kamusta ang sitwasyon sa mga kadigatan between that area, sir? Kagina sir, nagtawag ka dito sa aton substation, kumaalon na sir. Kaya ang iba nga sa na roro, sir, gagabi hindi na nagbiyahe. How about diri sa aton from Bacolod going Iloilo, sir? Ang task craft natin sir, wala na nagbiyahe sir, nag-take shelter na sila sa Iloilo. Pero ang roro natin sa mayara pa sa roro sa gabiyahe from Bedco going to Tumanga. How about diri sa area sa Pulupandan going Guimaras? Negative na sir, wala ka biyahe sa dito sir sa Pulupandan going to Guimaras. Kamusta ang aton QRT, sir? Actually sir, kita diri siya sa Coast Guard Negros Occidental. Always kita siya sa katwitlas din siya ng ato ng quick response team natin sir. In case sir nga may area sir na may baha sir, immediately sir ma-deploy kinakong sir ang aton mga personnel. May mga panugyan ka, sir, sa aton mga kauturan. May plano magbiyahe going Iloilo and at the same time sa aton mananagat, Colonel? Ang panugyan ko lang sa aton gusto magbiyahe pa sa Iloilo, mas payo ko sir nga mag-stay put na lang sila na sir sa ila mga panimalay sir kung hindi man importante sir ang ila kantuan dito sa Iloilo. Kaya siyempre para man sa safety nila. Then sa mga gagmay nga mananagat, abisuan man nato na sila even before pa sir nga wala pa niyang bagyo. Continuous man sir ang conduct natin sir sa paalala sa mga mangingisda sa panahon ng tagulan at bagyo. So, ginakuan ko lang sila na hindi sila mag-venture into fishing kaya para manina sa safety nila. Kabahin gid lamang ini Action Rex ang panugyan sa tagpamuno sa Philippine Coast Guard nga si Captain Lodovico Lebrilla. Kabay pang bisan paano matuman ni Lacson Alvin kay para man sa safety kag seguridad Manila bla? Yes sir, mo nang ang isdayara lang na makuha lang na kung mananagat ka kag mapisan ka. Oo. Hapos na nakuhaon basta maayo lang nga tiyempo. Pero kung malaing tiyempo kag mabaskog ang balod sa kalalawran, mas maayo tinira ka lang sa balay. Pagmunong na lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Isa kadlaw, dua kadlaw siguro hindi pa managid makuan na. Oo. Mamati lang sila sa balita Action Rex. Ang pinaka-importante, pamati sila sa Sige Report sang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita yadto sa patrol. Pinaka-latest nga advisory gikan sa Philippine Coast Guard. Suliton ta, why na kansilado ng biyahe sang fast craft diri sa Bacolod, no? Bacolod, Iloilo, vice versa. Wala na biyahe as of the 11 o'clock sining udto. Sa Pulupandan, wala naman ginpanugutan nga magkabiyahe tabok sa Guimaras ang mga pampot dira, mga kaaksyon sa Pulupandan to Guimaras area. And dumayruro pamandagan sa may kuan man mo sa may Guimaras sa may Pulupandan abot kun sige pa na da ang ruro roll on roll off vessels dira sa Pulupandan. Basta way na biyahe ang Pulupandan to Guimaras. Ang Bacolod to Iloilo or Dumangas, ang Dumangas may ara pa. Only ang roll on roll off diri Bacolod to Dumangas among nagabiyahe, no? Pero parte sa ano nin ang sakayan pandagat nga pa Iloilo way na biyahe, no? Ang syempre ang Sagay, Escalante and San Carlos alin pa to kaina way na sang biyahe sang aga pa, no? Amo nang latest nga advisory gikan sa Philippine Coast Guard. Sa mga kaaksunta, kunyara kamo sa si Palay, hindi gid magkalipat dra kamo tiner. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat? Anong kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay... So, Philippine Standard Time, las 12:10 ang aton oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Hindi may kantaran sa tagpamuno sang City Health Office, ginkalipay ang pagsaka sang porsyento sa nagapadayon nga vaccination sa polio kag measles sa Bacolod. Kag iban pang mga balita, gikan sa Bacolod City Government Center. Yaring report ni Aksyon Art, tayo po Aksyon Art. Kalipay sa City Health Officer diri sa Bacolod si Dr. Edwin Miraflor Jr. sa nagtaas na ang karamon sang numero sa magkabataan nga nagpabakuna sang polio kag subungan para iya sa measles nga sinidin. Kahapon adlaw ang data sang City Health Office nagapakita layara na sa 69.47% ang mga kabataan nga ilan na bakunahan kung parte kung sa measles kag 71.7% ang sa polio vaccine Action Rex. Kay ining vaccination program sunod kay Miraflor magalawig ini tubtob sa katapusan nga bulan sa Pebrero sa din
95% malang actually ang target sa Department of Health marabot sa kada LGU. Now, diri sa Bacolod City, kung 95% ang pagambalan, target sa CHO na mabakunahan ang mga kabataan kung polio yara sa 58,600 or 565 samtang 50,231 naman para sa measles. Di sining ni Maraflor at least naging positibo ang ina sining panawagan kag kampanya ang ginimo matapos nga sa primero kag ikaduhang na semana medyo tay no ang mga nag-respond kag ginikan na nagdala sa mga sentro para na pag magpabakuna sa ila kabataan. Di sining subong at least natagan sila kag padulong sa mga local health center bitbit ang ilang mga kabataan. Ang iya sining panawagan sa mga ginikanan kiti mga 20% na malang ila sining target kalabuton hopefully matigayon nini until the end of February kag dapat hindi sila magkalipat no kung magpadulong sa nagkalain-lain nga mga health centers sa pagsunod gihapon sa ginapatuman nga safety kag health protocol. Kumbaga mo naglikada mo na malabot gina nila. Labot kay di pizza bingti pa man lang. May nabilin pa masubra 1 week ko. Oh. Di tayo na malang nabili na. At least ang takuling ganigina siling Vice President Edglis Gonzales nagligad to silang pinaka-ulihi, pinaka-jepay abi kung percentage sa nagpabakuna. Pero bangon gati siya mismo ang nagbuligid upod siya mga health workers na nagkampanya at least damo na ang nagkadto sa ila sining mga health centers. Yaring palayag ni CHO Head Dr. Edwin Miraflor Jr. As of yesterday, ang aton nga measles rubella nga vaccination is 69.47% na. Aton nga polio 71.7% na to, sir. Ilamay na lang aton nga preferensya mga 20% na nang kinahanglan para makalabot sa aton nga target na 95%. Sa lanta sa February, pero amo na nga aton nga target malabot na 95% sa mga kabataan sa katapusan ng Pebrero. Isitaan ta aton nga mga health center, makigangot sa aton nga mga health centers para mapatigayin ta ang aton nga vaccination para sa tipdas, pakaiha, kag polio. Kinanglanon tani nga mga vaccines ni para sa aton nga mga bata na below 5 years old. Itagaan ta sila sini para ma-prevent hindi na pagulaton nga masakit pa naton nga mga bata sa mga amuni nga mga masakit. Sa aton nga pagkanto sa mga sentro maintain ang gyapon ng mga minimum health protocols, no? Face mask, face shield, physical distancing, kag hygiene para hindi man ta makakuha sa ibang mga masakit. Marang palayag ni Dr. Miraflor ang taga-pamunos ng CHO. Kung party sumek sa latest update pala sa sanay nagapadayon nga barangay registration o kung registration para sa vaccination program, di ang mga barangay subong nakaparagtag naman formas pero asto sa karamoon sang nagparehistro kay nagsignify nga mga pumuyo kung pila ang interesado nga magpabakuna sa COVID-19 vaccine sa February 26 pa ina may baruan kay Draman magamiting ang tanan nga mga miyembro sa pero way pa man magsugod sa mga barangay action na Art? Ara na nagkadto na mga barangay workers nagpang-distribute na sining formas. Sige na depende niya galing kay inainis. Pero nagkasugod na gid man Nagasugod mayara nagaling problema sunday kaya sa subong yung tao binabagod sa nagapangalaga agpang na magpa-register ang galing siling ni Councilor Edglis Gonzales nga dapat parehistro na kamo kaya hindi na natin pagulaton ilang ubol-ubol na kag dito pa kamo mag-signify nga ma-intra sa vaccination program. Ang vaccination para sa kabataan Pebrero 1 to 28 ni kuno? Ang polio na kag measles. Polio na kag measles. Pero ang vaccination program kung target hopefully by July. Base magabuti ang para iya sa COVID-19. Tin
sila galing may mga online registration magaling subong galing tiway pa na update kung paano ka mag-apply dira sa online way pa man gani masyado ma-explicar sa EOC kaya mo nang gina-expect ni Councilor Gonzales sila niya kabay pa nga mayara na gitman sang inisyal ng numero kada mohon sa kada barangay kaya bisan sa takuli so next pilang nahot yapon ang nagakuan nag-fill up sa form bala di ka balo ka pangalagay sa publiko pamangkot yapon kung bala safe sila sa vaccine mo Gani. bala ang isa Katahapan ginigla mo. Ganit ka mo ng isa sa challenge mo, kagamo maning ginatingan siguro sa EOC kung paano mag-convince sa taga-Bacolod na dapat mayara na sa listahan, which is one of the requirements na kinanglan, pinayara na sila sa listahan para manlamo na sila ang Ito per barangay naman lang ning ginahimo gani subong? per barangay na kaya ang turmas to ginatag lang isang liga sa mga barangay. Sa mga barangay, kaya daw sige naman ganing barangay Estefania, sige na. Sige na sila, panagtag burmas kag pa-fill up. Galing kita mo lang problema kung sinong fill up. Malang ibaluhon kay may meeting sila, kadungan sila ang mga orientation pagidugang sa mga health workers ban February 26 ini gintala na sa upag kay Councilor Gonzales. I-update ko lang karon kay kapon ng meeting niya si Jo Marie sa sining na mga men sa mga responder panghanda gyapon na sa ginakabarakan man kag threat bangod sining tropical storm nga si Auring. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon niya sa nagtayhupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon R. Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa Iluhanta si Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo Provincial Negros Occidental. Mas ginhugot pa ang alerto sa umpisa subong tubtob nga makagwana si Bagyo Auring kag pag-abot sang OFWs kag ROF. Mas istriktohon bangod sa pagpositibo sang duha ka mga OFWs sa Cebu nga nabakunahan sa iban nga pungsod. Yari ang kautan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon Brian. Aksyon Rex sa Sirima Tenion nag-monitor gid into to ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kag Council Action Rex sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Kag ang tanan nga task ginhatag naman sa mga munisipalidad kag mga kasyudaran agod i-monitor gid ang sitwasyon sa ila sining lugar. Ilabi na gid Action Rex nga amat-amat nga nagahilapit ining si Bagyong Auring diri iya sa probinsya sang Negros Occidental. Apisar ng palayag diri ni Sir Zipard Kailian nagdasig ang gihon niya pero naghinay-hinay ini siya pero hindi masaligan kay ini maulanon nga sahi sang bagyo. So isa sa ginalantaw na diri ang landslide, ang baha amo ning ila sinig natutukan sa Sinima Tenion. That's why Action Rex ang taran nga mga otoridad 24/7 sa idalom sang red alert status sa ginpirmahan ni Governor Eugenio C. Lacson. Amo subong ang ginapatuman gid kon si Sir Kailian pa way anay sang pabuyan-buyan, way anay sa patulog-tulog kinanglan nga mangin alerto gid ang otoridad. Pero nagahambal diri si Kailian nga hindi lang pag-isalig tanan sa otoridad Action Rex mismo ang pumuluyo dapat mag-alerto man kag hindi man magpabaya man nga base ara na ang baha sa ila o kon ara ng mga landslide sa ila mahulat pa sila gyapon sa mga naga-rescue abi. Dapat may inisyatibo man sila nga paghimuon agod nga hindi gid magdangop or maglabot sa punto abi nga may magkala disgrasya gid Action Rex ni nasambit iya nga disaster. Sa gihapon identified naman ang mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental nga masami amo ang ginabaha sa panahon sang maulanon Action Rex kag mga landslide. Kadua na? Oo, kadua na. Talisay, Silay, Ibimagalona, ano pa to? Cadiz?
Sa guys, kalante. Carlos. Oo. Ti, So, muna nga, dapat mag-aro aligmat na sila. Yes, amo gini ang ginpatutukan gid maayo pero suno kay Kailian nga ang sentro sang Bagyo masubo nga magalabay ara na sa Oriental Negros mo. So ang southern part sang Negros hindi man magkumpiyansa. Dapat mangin alerto man sila sa tanan gid nga mga tinion kay aminado man sila hindi man masarangan sang loro rescue gid lang kun wala sang inisyatibo man ang pumuloyo angot sini Action Rexa. Nag-abiso man si Sir Kailian sa mga sakayan pandagat bago kalanto nagbalita sa Sipala ito nga way na talakit Anton Dua. Suno si kay Sir Kailian, once gani nga amo ni nga sitwasyon sang panahon na may mga gale warning na abi, di na gid magpasimpalan pa nga magpadulong sa mga baybayon or magpangisda nga magagmay nila sini sakayan titi may din sigid nga paliron sila Action Rex kay suno kay Sir Kailian. Bisan diri lang gani kita sa duta ho sa mala mamatyagan ta ang mamulumadlos gid nga puyop sang hangin, how much more kung dito na sa lawod-lawod nga porsyon sang baybayon. Action Rex sa portion lang sa palayag ni Sir Kailian angot sini, no? So, amo na, kita mismo nag time to time nagayo kita sa nga makapanawag kag mangayo sa nga mga information regarding sining lakat sa sang panahon. Pakaronan ko ni Action Rex ining stricto man nga pagpatuman diri subong halin pa man sa nagumpisa ini si COVID-19 sa pagpatuman Action Rex sining stricto sa mga OFWs kag mga ROS. Matapos nga may nagluntad yang duha ka OFW dito sa Mactan, Cebu, nag-abot nagligad nga mga binulan nga nagpositibo sa COVID-19 apisar nga ni sila ang nabakunahan na dito sa iban nga pungsod. So sunod diri kay Kailian sa diri mas stricto hon tapagid para hindi mahitabo ina diri sa aton Action Rex. Pakaronan ko na pag replay sa mga tingog regarding sini. Inang balita ini sa Action Brian mo din nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid Action Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Radio, Philippine Standard Time. Las 12:24 ng aton oras, 12:24 na mga ka-aksyon. Sige, daligid lang ha, standby na mga ka-aksyon. Sa dugang pang mga reports, we have Action Eric Magbanwa sa BCPO, Action Alvin Graba sa Nokko, kag aton sining mga out-of-town reporters. Mabatian na, dugay-dugay. Daligid lang ha, kay matagtaray pinaka mga commercials, balik lang kita sa diligid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:25 ng aton oras, 12:25 na mga ka-aksyon. Sige, sa mga ka-aksyon ta, daligid lang ha. Kay tirahon ta na iniho, may tisi. Kulang balang sini, kulang balang. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities. Ari Pagido, Malakay Finance Corporation. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. No Radyo Philippine Standard Time, las 12:29, ang aton oras, 12:29 na mga kaaksyon. Sige, balikan talang dugay-dugay ang balita ni Akson Alvin Grabay ning miyembro sang Ipugon Group patay sa enkwentro sa syudad sang Sipalay. Kagang pinaka-latest man nga investigation sang kapulisan sang Police Station 3 angot sining magamigo nga halin sa birthday party patay man matapos maaksidente ang ginasakyan sining motorsiklo kaina sang kagahon sa Barangay Mandalagan. Initanan balikan tapla sa mga reports ang aton sining mga out-of-town reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta. May lang pagpamati kay Wilma Cabarles kag sa duwan niya ka mga hinablo si Clarence kag Claresa from Wilma sang Isabela. Ayos. And sa kay Nonoy Noel, may lang pagpamati Nonoy Noel kag greet sa lang pamilya Pailanga na Batdan, Perez, Ramos, Isdabanan kag mga friends ko sa Barangay Abonan, Bago City. No? Salamat gid rin sa kay Nonoy Noel kag Jovi Siron, may lang pagpamati Jovi Siron kag friend yang si Sir Manny sa Himamaylan, no? Sir Marni sa Amami sa Himamaylan, no? Okay, sige. Kagawa din Bong Jocampo, may lang pagpamati Felinora Oliveros dala sa Barangay Robles, La Castillana, sakay Ronnie Mananghaya, may lang pagpamati dra sa Hope of Saudi Arabia, halong kamuda permi lalo na sa na may bagyo. God bless. Salamat gid Ronnie Mananghaya, no? Kay Paul Spot, may lang pag-monitor Alex Montesa, no? Children vaccination from February 1 to 28, 2021 sa mga health centers sa Rex. Alex Montesa. Pitsitahan Tordelios, may lang pagpamati, Pitsitahan Tordelios, no? Thank you, monitor lang ko. Salamat man, no?
J.R. Mainit Rihon dira sa Bunga, Don Salvador Benedicto. Kay malanggaling nga pagsaulog sang birthday sa batch ko, Gina Cosio kag Ray Tuhaw, tinosan sa Domingo Lacson National High School, Bacolod, Alumni Federation. Ayos, dagang salamat gid Pitsi Tahan Tordillos. Idilaos, may lang nga pagpamati Idilaos kay Rochelle Torbella dira sa Barangay San Miguel, Morsia, no? Salamat gid Rochelle Torbella. And kay Tin Locinario, may lang nga pagpamati, tamyaw ko lang mga bata ko nga nga super kulit si Ariel kag si Chris, correct ni siya. Thank you so much, Tin Locinario. Kay Alison Acevedo, listening from San Sebastian. Alison Acevedo. Joseph Pacifico, may lang pagpamati, watching live dira sa Barangay Baliwagan, San Enrique. Joseph Pacifico. Doon din Cabo, may lang pag-monitor kay Lovely Joy Kabalatungan dira sa Moises Padilla. Doon din Cabo. And Sherlyn Rosquillo, may lang pagpamati, tamyaw lang taga Gosnet, Pingot, Ilog, sa mga paryente ko, Olimpo family, labi na kay Bonbon, halong kamuda, kay may bagyo, please ang mga ido da kag kuring kag mga manok, tilapia, Bonbon, thank you gid. Ayo, salamat gid Sherlyn Rosquillo. Adonis Pabon, gapamati sa Singapore, mayong udtuman, no? Adonis Pabon. Ayos. And Michael John P. Season, dira sa Chato Ilisi, Paranaque, pakadto na si Chay Auring, gapaurok-urok na si Happy Hison, Solpicio Garciano, Kent Cesar Barcelona, kag Christopher Hison. Happy listening and thank you. Halin sa kay Michael John P. Season, Manjorni Ho, may lang pag-monitor, Cathy Ver, may lang pag-pamati, and happy birthday, Richard Magwad sang La Carlota. Halin sa kay Cathy Ver. And alunan Suset, may lang pagpamati alunan kay Virgo September, kag Jomari Formentera, kag Jenny Perez, dara sa Binalbagan. And Jari Lao Villanueva, may lang pagpamati Jari Lao Villanueva. Ramon Batan, may lang pagpamati Ramon Batan, Gian Resisio, naman si Jocelyn Libon Dispoho, present na siya. Joan Obligar Bulyag, may lang pagpamati, monitor dra sa Barangay Uringao, Kabangkalan City. Salamat gid Joan Obligar Bulyag. And Arnel po Disamparado, dra sa Barangay Mansilingan, may lang pag-monitor, Erlinda Pagran, Rakni Malinaw, may lang pagpamati Rakni. Kay Velma Nacario, may lang pagpamati Velma. And Pelton Lipora, dira sa Pasay City, salamat gid sa pag-monitor, no? Patrick Lobaton, ginatamyaw si Edgar Juliero, thank you, maayo lang da nga pagkaon sang sisi. Ay, pwerte, kanamits gid Patrick Lobaton, kag kay Edgar Juliero. And Lisa Cabrera, may lang pagpamati kay Ligrit lang Maghari family sa Barangay 35, Bacolod City. Greetings from Qatar, Lisa Cabrera. Kay Yol Mahal, may lang pagpamati Yol. And Donna Robles Prodigalidad, may lang pagpamati dira sa San Diego, California. Asis Mahinay, no? Gapamati sa Pangasinan, Asis Mahinay. And Rexes Onsod, may lang pagpamati. And gamonitor dra siya sa Pubs Gas Station sa Barangay Dos Hermanas, Talisay City. Rexes Onsod. And George Rodelin Gabanto, may lang pagpamati sa taga Morsia. Ara lang siya sa Sambales, gamonitor si George Rodelin Gabanto. Ang iba nawala na, no? Ayos sa kay Hermie Agundang, gapangamusta lang sa Sitio Mansilang, Cadiz City, Cadiz Viejo, Cadiz City. Sa pamilya Ermillo kag sa pamilya Evangeliko kag sa Dosa family, Hayawon family, kamusta kamudra tanan from Hermie sang Agundang, Nea Road, Quezon City, Manila. Ayos. Yorb Quiniol, gamonitor sa Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid Yorb Quiniol.
Kay Charmin Donasco na paton, may lang nga pagpamati, gatamyaw lang kay Tatay Yakalo kag si Nanay Merna sa Ginpanaan, La Castellana. Ayos. Sige. Ang iban sini pakarunan ta naman siguro kay nawala ng iban. Sige, daligid lang, standby mga kaksyon, balik lang kita sa diligid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:42 ang aton oras. 12:42 na kay Philip Lorente, may lang nga pagpamati ka Rosalie Antorin Navales Rojo. May lang nga pagpamati Rosalie, no? Ayos, kantuan ta ng balita ni Aksyon Alvin Graba. Ining pinaka-latest nga report gikan sa mga kapulisan ta, ining operation blasang Criminal Investigation and Detection Group angot sa natabo nga inkwentro, no, dira sa grupo sang Ipugon nga napatay matapos nga nakig-inkwentro sa mga otoridad ta. Hibaloon ta niyo report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, patay ang isa ka miyembro sa Ipugon na group matapos ka nagbato sa raiding team sa katapos ang CIDG Regional Mobile Force Company RSOG kagaiban pa dito sa syudad sa Sipalay. Ining napatay kag miyembro sa Ipugon group. Sa din sa Sipalay? Sa San Jose sa syudad sang Sipalay. Oo, ini siya ang naging kilala kay Eddie Ipugon. Now, sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Roldan Daniel, ang hepe sang CIDG sa Negros Occidental Provincial Field Unit sa din suno sa iya nga ang plano kung tani sang ila siningahanay Action Rex ang iserved ang warrant of arrest nalakip na diri ang search warrant inabangod sa mga informations nga nagahupot man sang illegal nga armas. Actually suno sa iya ining si Ipugon Action Rex ginakabig sang ila siningahanay nga high value individual bangod sa kaso nga robbery with homicide. May kaso man nga paghupot sang illegal nga armas, pagbaligya sang illegal nga armas, violation abi sang 10591 plus ang illegal nga droga. Sunod diri kaya Daniel o na kaya Lieutenant Colonel Daniel nga it seems nga hindi gid mapadakop buhi ang ining si Ipugon rason nga pagpadulong pa lamang nila sa lugar kag pagpanagbalay sang mga otoridad pag-abri sang puwertahan gilayon nga nagpalupok sang madamo nga bes rason nga ang mga kapulisan kag iban pa nga mga miyembro nag-upod sa joint operation. Sino ganito ngalan niya? Ang napatay Action Rex, si Eddie Ipugon. Eddie? Oo, Eddie Ipugon. Ilang edad dyan eh? Legal age Action Rex, sunod sa iya, kay gina-check naman ang edad sini. Diin sunod diri kay Daniel nga ginasugo niya liwatang niya sining men para ibaloy kung bilang edad sini. Anyway, Action Rex, sunod sa iya nga during sa natabo dito Action Rex nga pag plano kung tani nga pag-serve sa search warrant asusta kay ginpalukpan gilayon ang mga kapulisante. Wala sila sang may mahimo kundi mag-retaliate. And it seems nga sang natabo diri Action Rex patay on the spot ining si Eddie Ipugon Action Rex. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Roldan Daniel. Naging warrant sa samang palad na karoon tayo ng kasulti ang inuuli na din ng laban. Nagpaputok po ba?
May baril talaga. Kaya unang nagpaputok sa operating team natin, siyempre napilitang gantihan. Sir, anong mga recovery dun sa lugar, sir? Yung ginamit niya na caliber 45, at saka may isang nakuha sa isang bulsa niya na isang grenade. Ibig sabihin, sir, parang hindi yata magpapahuli ng buhay. Ay, hindi talaga. Kasi nagpapakilala pa lang, makatok na pulis po. Pagbukas ng pinto, sabay putok. Hindi lang sa isang bisis, maraming bisis. Kaya napilitang magpakutok na rin yung natin, reading team. Ano po bang kategory nito ni Eddie Ipugon, sir? Ano to siya, sa high value individual to. Marami kasi yung mga kasong inaharap. Kaya ng robbery with homicide. Tapos meron siyang sa firearms, 10591. Involved din po ba ito sa illegal drugs, sir? Siyempre, meron. Kasi inisyuhan din siya ni judge ng warrant of arrest. So na Rex, kabahin lamang sa nga pahayag diri ni Lieutenant Colonel Daniel. Ano ni Saman, sino ni ganing mga leader ni sang Ipugon sa may kawayan sa kawayan ni Action na Rex nga leader nila, dumdum mo tong mga nagliligad kag bisan gani strike diri sa Bacolod. Di naibaluan sa mga otoridad. Anong kaso ni Idi Ipugon robbery with homicide. Robbery with homicide? Isa ni sa away niya labot nga nagsulod to sa may kwambla? Dito sa may foreigner bla to? Oo, sa foreigner to, sa Bilanghila. May Bilanghila. Isa pa ni Action na Rex ang ginaimbestigaran karon sa mga otoridad. In fact, sa sunod sa iya, kay amoni ang plano kuntani nila nga iserve ining search warrant. Pero nagbato ni siya una? Una nagbato. Makon mo na iya nga pagpalapit abi o kung panuktok sa mga kapulisan pag-abri pa lang sang pertahan at ginsugata dayon. Way sa pamilya, way sa kaupod sa balay? Sa Action na Rex, suno sa iya gani nga solo lang siya dito sa lugar. Ang ining napatay si Eddie Ipugon Action na Rex. Makon mo na kaso niya tatlo diri mo. Ano? Robbery with homicide. Pagbaligya sang illegal nga armas. Illegal possession of firearms, violation of isang 10591. May warrant of arrest man para sa RA 9165. Wasing ganun illegal drugs action na Rex. Mo ni mga bagay nga ginausisa man sa magkaroon action na Rex ang katapos ang CIDG as to kay ginpamangkotat sir ano ang relation niya diri ato balang pagsulod sa area sa Villa Angela kay Sukomo Ipugon group man amo ni ang ginausisa pag nila action Rex base isa pa lamang ini nga nagsulod dito sa area sang Villa Angela pagpatay man sa isa ka foreigner. Inauna na batian diri sa Action Radio Bacolod diri una na batian sa kag kon mabatian sa iban inupyahan. Ati ang ayos Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kay Ganghi SG may lang pagpamati dra sa La Carlota from Geneva, Switzerland. Salamat gid kang GSG, no? Sa kay Lito Dayap may lang pagpamati man kay Teresa Jennifer Mendoza. May lang pag-monitor ma'am Teresa Jennifer Mendoza. Kay Chris Vilma Treyes, ga-monitor man dra sa East Homes 3, Barangay Estefania, Bacolod City. Kay Chris Vilma Treyes, may lang pamati, no? Sa mga ka-aksyon ta, Life Extension, Vitamin D3, amuning nag-suplemento sang Vitamin D sa aton siling lawas. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila,
Doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin? Uwi Bakson, Eric Magbanwa. Magamigo nga halin sa birthday party ho, patay matapos maaksidente ni kay nasang kagahon. Pasado las 12, ang ginasakyan nila sininga motorsiklo dra sa barangay Mandalagan. Yari ang countdown sa report ni Akson Eric Magbanwa. Sa detalye, Akson Eric. Oh yes, Action Rex Peregrino Cantong. How are you there? Ati, okay lang? Good. Fine as sugar. Very good, very good. Ayo di purma. I hope your sugar is not... Di na wala pagmuluhan, wala. Basta fine as sugar. Ating question na refined sugar, no? Ayo di purma. Ako na doon tirada eh. Oh. As fine as refined as sugar. Amo gani. Hindi lang brown, puti lang, no? Amo na doon tirada eh. Dito ko namin isang chimpo. Sabi ito kabugnaw, no? Gani, nami man subong at chimpo magabulang ni Sablaw. Gani man, galing kiti, amo na may bagyo. Ito lang ipapabot. So, extra lang ang pag-alo sa aton nga mga kaksyon ah. Gani man. Hindi na kamuhanay, kay grabe ang balon subong sa itong alawod ak Rex. Nagkadto ka to? Oo, ito nga balay katagko. Ayo di purma. Siling ko Hindi ko na yung mga pampot na may lang, hindi ka na yung mapalayagan. Oh, gani man. Kaya basi ko Ay, matumbahan munong ka. na lang anay ah. Pumunong na nga, kaya ito basta may bagyo, delikado ah. Oo ah. Sila makata ko piyansa kay kabudlay kay sitwasyon, no? Amo ni nga daan nga kapigado pa, malumos ka pa ta. Laban. Wala na kung maglumos ka kung maglutaw ka, no? Ayo di purma. May lumos ka maglutaw. Ti malutaw ka na kung Hindi ko malumos ka nagalugtan ko, tigil dugay ka pangitaon, magkita. Kung sa bagay. Kung malumos ka, kailangan lutaw ka gin, no? Para nga makita ka, no? Si Mobi pa rin, no? Gisando, no? Ayo di purma. Ang buta ang pangawaon sa bungguro, tiba so hindi mayo, eh. Kiti balot mo. May bagyo eh. May bagyo daan, di mga kasakang mga pasayan Kamusta ko sa da. Rinuno ah? Di hara pa, eh, mayo ang Maria negosyo. Elizabeth, kamusta da? Di mayo, eh, pick up ang negosyo ni Parinono. Anong negosyo ya? Ati, kuan, ikahoy, ikag dump truck. Gusto mo isa ka dump truck, atak pa siya. Ayo di purma. Abi ko tubo. Ati, dala na taga ni Brakos Duno, si Parinono, dahil little panthers pa na mong. Okay. Oo, di balokag ako na ginasag, pick up sa subong. Pick up. May plano siguro nagambragay kapitan na eh. Ayo di purma. Sa barangay Manuling? Barangay Manuling, di mapisan man, kag Gani man. mabinuligor mas parehas siya, no? Laban. Ati pa rin na, matamata na sa, no? Paring alan na bale, so ga monitor. Ay, pare alan. Oh, kamustang kalamay ta? Ati, mas kubado lang pre, no? Kaya daw mayo na sa diabetes, no? Gani Ang man. mas kubado, no? Way na kalamay aw? May kalamay man na guro, mas kubado mo. Ati, way kaso, at least hindi iagid nga pure nga kalamay. Siya? Oo, at least pagkaon mo sang mas kubado nga kalamay, maskulado ka man. Ayo di purma. Hindi mo. Si di box siya. Si di box siya ti, kuha na steady ang box, no? Ayo di purma. Dako na kira. Ano daw tirada Action Rex, no? Pare Manuel Coda sa Silaya. Oh, sir. Kag si Boss Joseph Chuwada. Si paring monitor sa aton si eh. Joseph ah. Oo, monitor sa mong sa aton da mo. Yan mo naman ang ilan ang kalingawan ko to, no?
Wala naman sila ibang nga kalingawan da. Tapos BBP natin dahil na nga paway-way. Paway-way sila, tapos... Turog-turog anay. Pagkahapon, ti action report naman laban. ang ilang birahon, no? Ti, wala kita na? Ti, ara. Kay sino? Ha? Kay sino? Kay Kapchad. Ayun, kay diploma. Amo ang action rex, no? Birahon taniwa. Sige. Halong ka mo, pa mo na permission ni Surit. Gani man. Basta mag-motor ka ni halong gid. Halong gid, kung nakainom, hinay-hinay lang kung kaya, kung hindi kaya, pay munong na lang. Gani lang, maglipasahin na lang. Bago budlay, tiyamak mo, duwagin isla pa tayo. Gani, no? Agamigo. Kaglapad na da nga area man mo. Lapad na tayo, action rex ha. Kung mayaw ka lang doon, hindi kita magsilinti. Kung dasig ang dalagan mo, mo ginagong kaisagid. Nagatay pa rin daling duwa sa birthday party pa manong puli rin sila mo sa matabo ang aksidente. Daling kasi ang problema, hindi kayo nagbulag sila sa motor nga ginasakyan nila nga duwa. Sa kalamo, sa topan nila dito sa topa sa tinumpok nga tamburong. Oo, dito gidampi pagkabunggo guro sa gater ang motor, wala ni nagsaka ang royday nga panguna. Instead magsaka, naglupad ni sila guro nga duwa. Tulog sa kadasig man sa... Uy, grabe, impa ko na sa gater mo. Awas lang duwa sa motor na pagpapato sa nagatumpok nga kuhan nga tamburong. Dito kita lang kalampos ang ulo nila Axorex. Buka ning ulo sang duwa niyo nga magamigo nga halin sa birthday party ni mo ni. Galigina to may mga bilin pa to nga mga may mga utok-utok mga utok-utok pa to bilin to si kayna sa pagkadto ni Police Staff Sergeant Richard Di Mala to kayna. Ang investigador sang Police Station number 3 ning patay ni nga mag-amigo amo ni si Mark Joshua Dalumpines amo sang driver sang Yamaha scooter 23 anyos, soltero sang Puerto Porfiria, Barangay Mandalagan. Ang angkas ni... Nagatukar-tukar ni sa mo? Banda ni. Oo, daw amo-amo na bla? Ula kostik buro, no? Ay, gali ka. Si Adrian Bacan, muning angkas, 24 anyos, soltero, manit taga Greensville, 1 Barangay Stephen Ayane, no? Mga ulo, gini action rex ang ilaning igo. Tanan kay... Tanaw to kay ni Police Staff Sergeant Richard Di Mala to nagulumok to ang ilang mga tangkuko mo. Hindi mo lumok lampos mo ang ulo mo sa blagko at tamburong nga na-stockfile na sa may kilis ng dalan Action Rex. Wala to, actually wala to madalang kuhan. Ang duha sa ospital kasi dito pa lang mismo, wala sila ginhawa, patay na sila bali. Ang investigasyon ni Police Staff Sergeant Richard Di Mala nga madasigid man ang ila sining dalagan sa aksidente nga nakabunggo ang motor nila sa gutter, lumupad ni sila nga duwa. Dito sila nagtupa sa mga ginatumpok man nga kuan nga tamburong kaga dito nakalampos ang ila sining mga ulo. Sa itong initial investigation to kagabi, may nagakuan man ang ilan nga dalaga, medyo nasig-dastig ng ilan dalaga niya. Ngayon, naka-awareness sila sang kontra mo, naka-skid. Mali na slide sila, dahil nakabunggo, dahil lang ilang putres na kaigo sa gutter. Ang kaigo sa gutter, na-lose control niya sa amo tungkol sa kadasig, ang impact, ginaboy na sila sa may timing ito kami stockpile isang tamburong. Dito sila nag-impact man ng duwa ka ang driver ng iyang backrider. Dito sa nadagdag sa dalom, sa gutter na. Ang motor na mga 40 meter sa wheel sa point of impact sa incident. So hindi ka sugod ang sige daga nila? Sige niya. Dahil according sa mga may mga pampato mo mga LGBT lang nga to doon na nilagal sa siyagitan pang sa likod na nga poste. Gano'n, sir? Logal, napablang, kamot ko nablaw. Putsilingon. Kamot na dalagan. Putsilingon, sir? Logal sa? So, sa akong magkwang, basig lang na mas kulto sa tungod lang upod niya. Kaya kung kita ka sa kaya normal sa motor, nasa imulong ta kaya para kang dadala. Makontrol niya mayo, basig lang na sure bla gulpi ang mo itong pasang ikitin niya. Okay. So, ang ikamatsa nila, sir, posible mo itong pagkaulong nila sa stockpile sa tamburong? Kasi, pakita sa tamburong, iguwi sa tamburong, kay
may nabilin ba itong blood tingas daw ka puti lang doon sa ulo, tagit lang, harapas tamburong. So, posible dito na trampos ang ulo nila sa tamburong, sir? Oo, kaya itungod nga way siya naka-helmet. Maginis na helmet niya duwa ya. Oo. Why gagawin, sir? Duwa gid. Why gagawin, sir? On the spot pa tayo ni sir? Ha? On the spot pa tayo ni sila? Oo, kaya nagabot mo na nga ito niya, nga first responder, tatang niya kadira remote, ha? Then, hingagaw sila, pulse rate ka, heartbeat niya, sir, negative na dito. Buhay na dito, sir. Action Rex Parayag ni Police Staff Sergeant Richard Dimala ang traffic investigator sa police station number 3 tayo suspitsyo ka rin Dimala basi nagadalaga ng motor basi kung nagasaot-saot lang sa back ride Action Rex ito nakitaan pa rin ito may nag-alsa pang kamot sinisang masapuan ang ila sinipatay nga lawas siguro kasaot-saot ba ito nag-kiay-kiay ko sa likod to nga ang nag-angkas normal man lang ang ilang nga dalaga ni tindi man ni siguro magtupag ito sa gutter ha. Oo, Ikalapan sa area kag kung gabi na daw jutay na dang salakyan mo. Yo, okay kagawon to natabo Action Rex mo mga pasado las 12. Gani. Di guru mo na ba ang tsuri ni Dimala dasig laga niya tapos ang sa likod to nga nagabakray basi kung nagasaot-saot kung nagagigiwot ang lawas to di kung nga dasig ang taga nati na out of control di amo ni ang resulta disgrasya galikuti ang kaluluoy diri kay sila gid nga duwa nga magamigo nga nagang kasanay lunsay mga nagkalamatay. Report ka sa Bacolod City Police Office o sa balita o sa aksyon. Action Eric Magpala nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Eric Magbanwa balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kay Alex Montesa, Sos Mario gani man. Speedy Gonzales gid ayos so gani man. Salamat gid Sir Alex Montesa. Kay Barney mayo lang nga pagpamati tamyaw lang ko mayungod to kay Jenny Gonce sang La Castillana Public Market ga monitor man sa sining Maynora. Salin sa kay Barney kay Minda Ilalto may lang nga pag-monitor dira sa Barangay Takuling, Minda Ilalto, no? And sa kay Free-Fo Bernil, no? May lang nga pagpamati dira sa Lopisay na Morsha kay Manuel Bernil, no? May lang nga pagpamati. Yos, kay Evelyn Dugaduga Holgin Catalogo. May lang nga pagpamati, no? Action Rex, kung kamo magdibatay, magkakadlaw gid ako sa inyo. Okay. Salamat gid ma'am Evelyn Dugaduga Holgin Catalogo. Kay Ami Agustinis Varon, may lang nga pagpamati kay Sheila Alagos and kay Guillermo Clarito kag kay Tatay Fred Madrid. Salamat gid alin sa kay Alex Montesa. Ayos. Kay Kagawad Imbong Jocampo. Salamat gid Kagawad Imbong Jocampo. Milagros Morales, may lang nga pagpamati Milagros Morales. Kay Jonel Halyurena, may lang nga pagpamati kay Nanay Luna kag Papa Arnold Halyurena. Kag sa partner ko kay Nicole Arevalo Alamilio, always gid ga monitor sa imo. Salamat gid Jonel Halyurena. Salamat gid ayos. Salamat gid kay Lamayo Delfin Hologin, Pamilya Lamayo sa araw Vista Alegre, ga monitor man sa sining Manginora. Salamat gid Lamayo Delfin Hologin, no? And Merly Magallanes, Merly Dolido Magallanes. John Resisio, salamat. Thank you so much gid, no? Ayos, sige. Kay Cherek Rojo Asyado, may lang nga pagpamati kay Barney, may paaman pa siya, may lang nga pagpamati kay Panggik kag Morita sang Public Market La Castillana. Ayos, dagang salamat Barney kag regards lang sa tanan nga nagabaligya sa banwa sang La Castillana. RJ Robert Lamims, ako sir sa Lamis family. Lamis family sa Barangay Kabatangan, Talisay. Ayos, salamat gid. Kay Ligi Villares Archibar, dira sa kay Ramon Kaglosi Archibar sang Talok, Bago City. Ayos, salamat gid.
Sige. Kantuhan ta, anay niyo. Sa mga kaaksyon ta, ari para gid sa inyo. Ari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Action Roger, Action Percival, standby anay. Nagabuli ginilimpyo, pabakod kag nagabalanse sa sistema sa aton sining lawas. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig man panubuas sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang Kadtuantang balita ni Action Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Ini may kangtanan sa sining preparasyon man sang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa syudad sang Cadiz. Preparado na sa posible nga paglabay o mahimo nga paglaslas ni Bagyo Auring. Baos Bagyo Auring gid ginapreparahan, no? Yari ang kaundan sa report ni Action Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Action Roger. Action Rex, preparado na ang amon diri nga CDR Remo sa syudad sa Cadiz para sa posible pag-agi ni Bagyong Auring kag pahimo nga maglaslas magtugas sa pagulan kag sumugman ang hangin kag initanan gipreparahan na sa amon CDR Remo. Kahapon nagpatigay na sang meeting ang CDRMO officer si Mr. Panoy Chua upod man sa ilan ni Mayor Salvador Manding Escalante kag sumugman sa Cadiz City iban pa nga mga branch sa gobyerno para sa sining preparasyon. Po, nag-meeting kami sa opisina ni Mayor of the board kag si Wingwing. No, di-discuss natin sa mga preparasyon base man sa direksyon ni sa aton pinalangga nga mayor. Okay. So aton bagyo na ginapaabot, medyo malapad-lapad ni siya. Kay base sa amon to gapon nakita sa forecast ang pag-asa bala. Mga 690 kilometers ang yakalaparon mo. Tapos medyo madamo lang yaulan. No, sa kagapon nga data, ang paglantaw namon kanday board dito sa opisina ni mayor, do ara siya sa 20 to 825. Kung di ko magsala, akon daw pala ni 20 to 800 mm. So, madamo-damo ni siya nga ulan. But regardless, no, kung hindi man siya maagi, ang punto da nga malapad din siya nga bagyo, 690 kilometers mo. Okay. So, kung mag-aagi man siya sa Negros, malikop na niya ang bilog ng Negros kung sa iya kalaparon. So, subong, nag-coordinate kita upod sa aton nga DSWD as per instruction sa aton mayor na nakatawag naman kita kay Kapugol kag sa aton mga kapitan para ma-identify naton temprano ang mga area nga posible baon. So, amo ini karon ang ating kahapon mismo gani nakita naton nga pila ka mga kahoy diri nga ari sa mga igasudalan nga nagatandogban sa mga atop sa mga kabalayan, ila ini gina-approach ang CDR mo nga sila mismo ang mag-autod agod nga hindi makahatag pa sa delikado sa mga pamalay labi na gid diri sa mga higad sa mga dalanon na Action Rex. So muni ang aton sila nga pag-monitor sa siling bagyo nga si Auring diri sa bahin sa syudad sa Cadiz. Report nga sa syudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Diri sa Action Roger Guting report sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Salamat gid sa kay Tin Loquinario sa Paniaga, no? Gapangagda si Tin Loquinario. Ayos, dagang salamat gid. Kadtuan tanang balita ni Action Percival Villamor.
Formal na ginpasaka ang kaso batok sa isa ka suspect na nadakpan pagi sa may bust operation sang Bago City PNP. Yaring kaundan sang report ni Action Percival Villamor. First, formal na nag-impasaka sa Bago City Police Station sa isa ka persona nga ginabaybas ang nagligad nga adlaw aksyon Rex, no? Dito sa may Purok Mabinuligon, Barangay Lalagasan, Bago City, ang pagbaybas ni isa ka suspect nga si Jerry Emilia Inaranha, 32 anyos, kag pumuluyo ini sang San Esteban Phase 1, Barangay Lagasan, Bago City. Ini siya nakuhaan sang 5 tanan ka itself transparent suspected shabu sang aton nga kapulisan sa papamuno man ni Police Major John Jewel Batos-Batusan upod ang aton alert team, kag ini siya ginpasaka na sa City Prosecutor's Office sa pag-violation sang Section 5 kag 11 sang Republic Act 9165 Action Rex. Kag karon ini ang suspect ara karon nahunong sa gihapon sa custodial facilities sang Bago PNP, kag nagaulat na lang sang commitment order na ipanaog sang korte batok sa iya. Report live gikan diri sa compound sang Bago City PNP ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito.
Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vacunation? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vacunation? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemya. Aksyon Balita! Banat! Bulig! Alang-alang na to sa tiyempo dari sa atong sining pagpangalagad. Pasensya gid ang way ta malabutan palunisan naton ini, no? Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod sa Saturday nga edisyon sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life, sulod na sa dili ginamang manugay, upod na kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sinikaaksyon sa kanginan aksyon. Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.